Task Force on Moral and Values Formation nag-inspeksyon sa mga lodging house kag motel antes ang adlaw sang tagipusoon. Pagdumili sa pagpasulod sa mga menor de edad ginpahanumdom. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginatutukan sang Task Force on Moral and Values Formation tagsa nga mag-abot ang bulan sa mga tagipusoon ang mga kabataan bangod silang madasig nga mahaylo sa hindi maayo nga buluhaton nga nagaresulta naman sa konsekwensya pareho sang temprano nga pagbusong sa mga kababainhan. Samtang nagahilapit ang Valentine's Day, ginsapol na sang Task Force ang mga taxi operator sa syudad agud ipahanumdom sa mga driver nga hindi magpasakay o kun balibadan ang mga menor de edad nga mapadulong sa mga balay kalingawan. Kung nagaduha-duha pangitaan sang identification card ang pasahero nga nagapamatuod nga yara na sila sa legal age. Ginamasyara naton ang mga tagiya, mga operator. Some sort of reminder lang sa ila. Sa aton baliman gina permi lang gina pabalo-bali sa ila nga ang mga minor de edad likawan ng permi nga makasakay sa ila o pod nga sa ila mga partner o kung isa man lang o kung may ara baliyang tuyo na magpadalong sa mga lugar. Upod ang Regional Incident Management Team, gin-inspeksyon naman sang task force ang mga lodging house, motels, pension houses kag iban pang accommodation establishments kung nagakomply sa pagsulundan. Ginpaandaman man ang mga gwardiya kag grumboy sa mga establishmento nga usisaon sang maayo ang mga nagasulod nga customer agud hindi malutsan sa minors. Time ang mga tagiya sa aton mga motels, mga lodging houses, labi na gid ang mga gwardiya ka mga room boys kitla perminigay na ito banggit sa mga gatulod na mga check-in nga halungan lang maway gid sang minor de edad bali nga makasulod para man nga way sang rimalaso ang ila bali nga mga establishmento. Madumduman nga may isa ka resort sa Arevalo ang nadakpan nga nagbaton sang menor de edad sang tinagdan nga tuig, rason nga ginpasaraduhan kag ginkasuhan ang tagdumalahan. Upod kay Romal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.